Good morning. Hello mga kaibigan, mga abyan or mga amigos, amigas. Yari naman kita sa bunga aga. Ilonggo lang kay diri ko nagdugay sa yasang kapis nga lingwahe. Ilonggo bala. Damo man makabalo sa lingwahe nga hiligaynon. Ang akon basahon subong nga pulong nga verse sa Juan 1:12. Nagasiling dire nga pero mayara gid man nga nagbaton kag nagtuo sa iya, gani ini sila ginhatagan sing kinamatarong nga mangin-anak sang Dios. Wow, buot silingon gali dire, indi gali tanan nga gintuga sa kalibutan anak sang Dios, kundi iadto lamang ang ginhatagan sang kinamatarong nga mangin-anak sang Dios ang nagbaton sa iya. Nangin-anak sila sang Dios indi sa tawhanon nga paagi. Sa 13 ini nangin-anak sila sang Dios indi sa tawhanon nga paagi, sa bagay nga natawo sila nga may tawhanon nga amay, kundi ang Dios mismo amo ang ila amay. Wow, salamat Lord. Sini naman nga aga ang pagkaon sang amon nga kalag. Salamat din sa inyong nga pulong. Thank you so much Lord. In Jesus name, amen.